Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:31. This time check is brought to you by Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-28 ng petsa sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inuras while nga Paro hunay-hunay ang halos kalabanan ng mga kaaksyunaton manti sa baduman way isang trabaho sa panggobyerno nga trabaho kag sa iban nga mga private sectors mag-inop na lang kita mga kaaksyon tubdob kita sa taglalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon nga pagtalakayon ta sa sining udto ang pila ka mga bagay kag talulupang doon nga mga informasyon diri sa aton sining pangalagad. Actually ang syudad sang Bacolod nagpabilin sa GCQ HR mga kaaksyon status samtang GCQ naman sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta, para may ideya ang halos kalabanan, karon dugay-dugay mga kaaksyon. No? Kay pabilin sa General Community Quarantine with heightened restriction ang syudad sang Bacolod, samtang General Community Quarantine naman ang probinsya sang Negros Occidental umpisa Setyembre 1 tubtob Setyembre 7, isa ka simana mga kaaksyon kag ti ipaidalom ini sa GCQ
HR ang Bacolod while GCQ ang probinsya, mga kaaksyon. Sa ginpagwa nga statement gikan sa presidential spokesman nga si Harry Roque, ang mga lugar nga ginpaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MGCQ amo ang mga masunod, mga kaaksyon. MECQ, mga kaaksyon MECQ amo ning mga lugar sa Metro Manila, Payao Province kag Ilocos Norte, Bulacan and Bataan Region 3. Amo na mga kaaksyon. Sa Cavite, Laguna, Rizal kag Laguna Region 4 A, no? Aklan, Iloilo Province kag Iloilo City sa Region 6, Lapu-Lapu City, Cebu City kag Mandawi City sa Region 7. Kalakip na ang Cagayan de Oro, mga kaaksyon. Amo isang MECQ. While sa ang mga lugar nga napaydalom naman sa GCQ, HR, mga kaaksyon, heightened restriction. Amo ang mga masunod nga mga lugar, Ilocos Sur, Cagayan, Quezon, kag Batangas isa sa Region 4-A, no? Batangas area. Naga City, Antique, Bacolod City, ang ato sining syudad. Capiz, Cebu Province, Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao de Oro, kag Butuan City, no? Amo na siyang mga lugar under sa GCQ HR. Samtang ang mga lugar naman nga napaydalom sa GCQ lang, wala na HR. Amo ang Baguio City, Santiago City, Quirino, Isabela, Nueva Vizcaya, Tarlac, Puerto Princesa, Guimaras, Negros Occidental, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City, Zamboanga del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island, kag Cotabato City. Samtang ibang nga lugar sa Pilipinas nga wala sa listahan ang ginpaydalom sa Modified GCQ, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Amo ning mga lugar nga sa karon ginpagwa ang status mga kaaksyon sang aton sining pamunuan sang presidential pinagi sa case presidential spokesperson Harry Roque, September 1 to September 7, mga kaaksyon. Isa ka semana nga status sa aton sinitag sa ka mga lugar, no? Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon dira sa isla sang Panay sa Guimaras, Iloilo City, Iloilo Province, sa Capiz, Aklan, kag Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan, Oxlang, sa sining mga inoras kabayontang okay lang ang aton sining pag sinalayo sa sining adlaw sang Sabado, mga kaaksyon. Sige, mag-inop na lang kita upduntang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining Sabado. Kaming bahala sa pagdala sang mga balita. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalaga? Sa Kapitolyo Provincial, manginkawpod naton karon dugay-dugay si Aksyon na Marlon Hirvia, samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, kooperasyon sang publiko angot sa ginapatuman nga health protocol padayon nga ginahingyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran para ma-maintain ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa kapulisan sang Police Station 2. Hindi pa sigurado kung may kangtanan sa droga ang paglutang sang isa ka persona sa reclamation area. Biktima may kasong droga sa Police Station 1. Apang na-dismiss naman yan to. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa hepe sang Silay City PNP nag-aapilar sa pamilya ni Kapabling nga kuhaon ang bangkay sang ilang himataway pag hindi mag-claim sa gyapon taga barangay Kunsing sa Banwa sang Ibi Magalona way pag hindi makuha ning himata ni Kapabling ni Kapabling sang sano pa ning parawagan basi way na ning himata dira sa barangay Kunsing na nung sitwasyon ini or basi may kahadlok lang ang himata sini no. Pero nag-apilar ang kapulisan sa Giapo no kuning saktong pamilya ambot kung insakto gid man sila kay kung insakto ni sila daw hindi naman ni siguro magkalamo ni kay pila na ka pagpalimton sang hepe sang Philippine Army nga kung pwede makuha ang bangkay ni Kapabling or ni Jory ano tong apelyido to dira sa Silay City PNP para mapalubong na sinsakto pero kung hindi gid man ambot ko na nung disposition sang kapulisan sa Nakbanwa sang Silay lubong na lang ni sigurado masunod guro nga simana ni piho na ni kung hindi pa maklaim ang bangkay sang gin-report nga NPA basi hindi man taga Kunsing ni nano ini nga sitwasyon may pamilya pa man nga nag-access sa lugar ambot ko na nung pag-check sang kapulisan ta kag katapos sang tropa militar kung naiyara pang pamilya naga-exister sa sining lugar sa asyenda or barangay Kunsing sa Banwa sang Ibi Magalona. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Youth for Peace sa probinsya sang Negros Occidental, magapatigayon sang duha ka adlaw nga Youth Leadership Summit sa Camp Major Herona sa Banwa sang Morsya. Kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Vaccination nga gintalana sa duha ka adlaw nga gin-extend bangod sang tama ka jutay nga turnout so sang pagpabakuna himuon liwat sang Cadiz City angot sining pagbakuna ay perti pero kung lain gad dinaguso ni sila mo galing hindi lang ni problema sa sudad sang Cadiz kundi kabilugan na ning pungsod Pilipinas ang problema sa sining kadjutay sang nagpabakuna bangod man sang ambot kung bangod sang vaccination or sang pagpabakuna ano nga sitwasyon ini man samtang sa balita nasyonal
Quarantine status sa bugos nga Pilipinas ginpalayag na bangod na paidalom sa Bacolod na paidalom sa GCQ with HR samtang GCQ naman sa probinsya sang Negros Occidental. Amotong ginbasa takay na sa pagumpisa sa ato sining program samtang Health Secretary Francisco Duque mag-resign sa pwesto matapos sabton ang Commission on Audit. Kag PNP naka-record sang 243 ka panibag-ong kaso sang COVID-19 sa ilang grupo. Kag Presidente Rodrigo Duterte ginengganyo ni Chinese President Xi Jinping nga dugangan ang investment sa Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Las 11:47 na sa mga kaaksyon ta nga nagpamati na diri sa aton sining program. Ipadala lang kag i-like ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod kag sang inyo sining programa sa Aksyon Radyo BBB, no? Kay tingwantay na karon basahon na ang inyo sining mga mensahe, i-like lang kag i-share ang aton sining program. Tapos ang aton sining www.aksonradyobacolod.com.ph i-like lang kag i-share man kag ang aton sining pagpadala sang mensahe, no? Jutay lang para maakomodahan ta kamo tanan-tanan karon dugay-dugay, no? Kag sa mga kaaksyon ta by YouTubers by Aksyon Radyo Bacolod, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang kaya rin ang resulta sa aton sining small town lottery o STL sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-28 sa bulan sang Agosto to'y 2021. Yari na ang unang resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 21. Liwat 2 and 21. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Ayos, sige man, namyaw tanaya sa mga kaaksyon na to, no? Kay Rowena Castillo de la Cruz, may lang pamati dara sa Purok Masagana, Barangay 6, sining syudad sa Bacolod, no? Rowena Castillo de la Cruz. And Rochil Magbanwa, kay Rochil Magbanwa, from Los Baños, Laguna, may lang pamati, no? Rochil Magbanwa. And Shabina Aquino, may lang pamati, Shabina Aquino, dira sa Al-Qasim, Saudi Arabia. Thank you so much, Shabina Aquino, and halong lang dira, no? Okay, sakay Eva Gradas Baterna, may lang pamati Eva, sakay Kagawad Imbong Jocampo, salamat man, kay Ana Sinoro, present na siya, no? John Recicio, may lang pamati, and Rochelle Folencio Susana, gamonitor sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid Rochelle. And Jennifer Mercado, salamat gid Inday Jennifer Mercado, no? Salamat gid sa pagmonitor. And pa-shout out lang sa Pamilya Mercado sa Abada Sky kag sa Barangay 2 sining syudad sang Bacolod, no? Pamilya Mercado, no? Thank you so much Jennifer Mercado. And Manjo Arnijo, salamat gid Neil Brian Balues,
May lang pagpamati dira sa Puro 4, Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan City. Alin sa kay Niel Brian Baloes. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, shout out lang sa anak ko nga si Rosland Bison, pamati gid ni by radio sa may Calatrava, San Carlos City. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Harry Quinyo sa Milano, may lang pamati samtang digamuga pamati gid pamilya Milano sa Bago City. Salamat gid Harry Quinyo sa Hamilano, kag sa Milano family dira. Sarah Jane Bigasa listening from Silay. Thank you so much Sarah Jane Bigasa, no? Kag sa bugos nga pamilya dira. Kay Paul Poras, may lang pamati Paul. And Lilia Tarosan dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, sining syudad sang Bacolod, no? And Brian Albert, Brian, no? Brian ni San Albert from Talisay. Thank you so much Brian Albert sang Talisay. Ayos Okay. Kay Yelel Alexa. Thank you gid hidlaw man taga ni sa inyo madam, no? Kag kay Sir Dira, no? Thank you gid Mrs. Yelel Alexa, no? Angie Salgado Lopez, may lang pagpamati Angie Salgado Lopez, no? Kag ginatamyaw lang sa pamilya Salgado, kag Lopez sa Barangay Bagas, Hinigaran, no? Thank you gid. Ayos. Sa kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamatin day Jinky. Sa kay Arnel Podi Samparado, kay Jocelyn, and Jiski Nopable. May lang pagpamati Jiski Nopable, kag sa grupo dira. Marilyn Lubaton Ganaden, may lang pagpamati Marilyn Lubaton Ganaden. Sa kay Maridel Robles Torner, from California, USA. Thank you so much, good Madam Maridel Robles Torner, no? Okay, sa kay Martina Liling, may lang pagpamati Christine Minies Villalobos. Salamat gid Christine Minies Villalobos, no? Sa Barangay di Pandanon DSB. And sa kay Ebs Martadio Salcido, Hani Prades Bubon. Thank you so much gid Hani Prades Bubon, no? Thank you gid. Salamat. Why na ding mga likes ko di kag share siraw? Why di ga marka di sa akon nga Wolde? Rex Binarao, may lang pagpamati Rex Binarao kay Franklin Tilihio, Mr. Milili Oligo. Salamat gid sir. Kay Sats Joy Calvario. Grabe no, si Sats Joy Calvario from Bacolod, no? Thank you so much Sats Joy. And Carolina Hubo Esparancilia, pamati sila sa Second Road, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling. Pasot out lang sir sa mga upod ko diya nga nagapanyaga si Barkley Maningo, Erlinda Cuyoca, Mardi Hagolino, sa kay Gamay Alunan, kay TC, kay Tutong, kag Jovi Claridad. Thank you so much, gid Carolina Hobo Esperancilia, no? Esperancilia, no? Okay, sa kay Maridel, okay, nabasa tanan ni kay na. Thank you, gid. Iva Gradas, tamyaw lang si Nonoy Baterna Jr. kag Sausab family sa Barangay Yubo, La Carlota. Jan Resisio, ara naman siya. Monitor, no? Melanie Soberano, salamat gid Melanie Soberano. Kay Paul Poras, Gapanyaga. Nilo Labandan, Basko kamudi sa Barangay Bago, DSB. Salamat gid Nilo Labandan, no? Rowena okay, nabasa tanan kay Rowena kay na. Sige, salamat gid kay Virgie Tison. May lang pamati Virgie Tison, no? Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa balik lang kita dugay-dugay.
Gikanaton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:57 na nga oras diri sa aton sining pangalagad. Sige, padala lang ninyong inyo sining mga greetings kay hatagan to na dugay-dugay igtalupangod. Parang John Britannico kay Commander-in-Chief Yadraho sa Dakbanwa sang Talisay. Sila ito mo. May lang nga pagpamatid lang, kaghalong lang parikoy sa pagmanihon. Sige, parang John Britannico, kay Commander-in-Chief Yadira. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwedeng Radio Philippine Standard Time las 11:59 na nga oras karon dugay-dugay may winner kita diri sa Sapniversary sa ERB, no? Karon lang dugay-dugay plus ining pasada pa premyo panalo tatlo ka pini sa 2021 mga kaaksyon natagan tanig dalupangod karon na sa mga chopper sang taxi, jeepney, tricycle kag e-bike drivers. Di may pwede gid nga magkadaog 500 pesos na naman. Bantayan lang mga kaaksyon, no? Kaya tagan tanig talupangod karon dugay-dugay pag maka-time kita mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Lambatahon ta ng mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtanan sa Youth for Peace sa probinsya sang Negros Occidental. Magapatigayon sang duha ka adlaw nga Youth Leadership Summit sa Camp Major Hirona sa Banwa sang Murcia. Sa nun siya masugod kag anong pinaka-purpose ning Youth for Peace mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report kag iban pang mabalita
upod kay Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagalaom ining masobra biyente ka mga kabataan gikan sa Central, Northern kag Southern Negros nga mas mangin madinalagon ang duha nila ka adlaw nga pag tiner sa Camp Major Herona dira sa area sa banwasang Murcia para sa duha ka adlaw nila nga youth leadership training o kunda summit action Rex nga nag-umpisa subong nga adlaw mismo kag ini magatakop o kung matapos buwas nga adlaw aksyon na Rex. Now sunod diri kay Eric Mariposa ang chapter president sang Youth for Peace movement sa Northern Negros. Tuyo action Rex ang ila sining grupo nga mas mangin mapinuslanon especially sa hambalanon sa paghidait kag sumungman ang kahilwayan sang mga kabataan angot diri sa illegal recruitment kag ginahimo man karon sang mga katapo sa New People's Army diri sa Negros Occidental. Nawa sunod diri kay Eric Mariposa ang ila sining mga partisipante action Rex lunsay mga youth leaders gikan sa Salvador Benedicto, San Carlos, Calatrava, sa syudad sang Sagay kag Escalante and sa Moises Padilla on Central Negros kag subong sa La Castellana, subong naman sa area sang Himamaylan kag Kabankalan on Southern Negros. First phase pa lang ni Action Rex and then may ara pa ining madason gikan naman sa ibang mga lugar. Nawa tuyo diri Action Rex ang istoryahan mismo ang nagakatabo ko na present situation sa karon sa southern sa Negros Occidental, especially kung ang paghahambalan diri ang recruitment nga nagakatabo nga kung kaisa Pilagan ni sila ka youth leader Aksyon Alvin? Kamagana Action Rex. Pilan ni sila ka youth leader? Mga 20 ni sila tanan Action Rex. Halin ni sa North, Central kag South? Yes sir. Okay. Diri particular sa kundang taon ta, first district ang kadamaan diri Action Rex mo. First district sa North? Oo, sa North. Salvador Benedicto, San Carlos, Calatrava, Sagay, kag Escalante. Oo. Tapos kung sa Central Negros naman, ang Moises Padilla, kag ang La Castellana. Mga nabukid galing nga mga areas ni? Yes, Action na Rex. Amo ning kalabanan. Kay kalabanan man diri Action Rex. Amo ning ang mga kabataan biktima man sa recruitment kay kung madumduman ta Action Rex iding nagkalamatay man sa enkwentro sa tunga sa New People's Army kag Philippine Army ang kalabanan diri nga mga nagkalamatay Action Rex sa majority mga jóvenes pa o kun mga kabataan that mismo ay ang awareness sa mga kabataan ang gina-develop man karon. Lauman man diri Action Rex ang mga katapo sa 303rd Infantry Brigade ang magahatag man sa kabahin sa kining summit abi magahatag ang mga katapo sa 303rd Philippine Army sang awareness kag mas mangin bukas pagid ang mga kabataan sa nagakatabo karon nga sitwasyon sa diin ang kuandri kinanglan Action Rex sa mga kabataan ang guidance granting sa kay Eric Mariposa nga ang mga kabataan vulnerable that is including na sa illegal recruitment. Ari Action na Rex ang pasayag. So anong countdown sang ila sini nga pagtipon ng for ano ni? Youth for Peace Summit Action na Rex. Oo. Bali summit ini may mga aktibidad sa adlaw gabi kag hasta pa ni buwas Action Rex kabahin na diri sulo sa iya kung paano tubangon ang present situation and at the same time sulo sa iya may mga activity pa sila especially sa gabi Action Rex. Ari ang pakayag ni Mr. Eric Mariposa. Malaking bahagi na po ito, sir, na maipakita po namin na ang mga kabataan grense pala ay hindi po natutulog sa ganitong klaseng mga programa para sa progresibong kabataan sa Negros Occidental. At least mayroon po tayong confidence, no, na maipakita. Tsaka ito, sir, yung pinaka-importante, yung youth infiltration or youth
awareness campaign po, sir, na ibabahagi po ng 3rd Brigade po, sir. Pag sinabi nating youth campaign and awareness, are you referring to informations para sa mga kabataan, not to illegal recruitment ng New People's Army? Yes po, sir. Actually, sir, ito po ay isang bahagi na po talaga ng programa natin na dapat natin ma-empower yung mga kabataan natin about youth infiltration po. Kasi yung youth sector case yun po yung pinaka-vulnerable sector ng ating lipunan kung saan po padali po silang malinlang, maloko at maingganyo sa mga iba't ibang mga negatibong mga ideolohiya po sa ating nakapaligid po sa atin. Hindi lang po sa ganitong organisasyon, kundi po either po sa environment po natin na nakapaligid po natin ng mga tao. Kaya ito po yung youth infiltration, youth awareness po, sir, ay ibabahagi po ito ng ating mga experts from Philippine Army, which is dito po sa 3rd. So, ang purpose po natin dito is para po mabigyan ng impormasyon na kami palang mga kabataan yung number 1 na nare-recruit po sa mga left-leaning organization po. Yes. Na nag-i-exist po pala dito sa ating province at even po sa nationwide. Ano po bang ina-expect ng mga kabataan na ito that after the 2 days summit, ano po bang ina-expect natin sa kanila? So, ang ina-expect po natin, sir, since mga leaders na po sila sa kanilang localities, ang ina-expect na po namin, sir, is yung mga naiambag natin sa 2 araw na programa, sana hindi lang po hanggang dito yung natutunan natin, kundi atin pong ibabahagi sa ating mga kasamahang mga kabataan doon sa ating mga nasasakupan, lalong-lalo na sa mga participants natin na nandito, na ibahagi po nila sa kanilang mga kasamahan ng mga kabataan na ganito pala ang mga nangyayari sa ating lipunan. At saka yung mga additional na mga information, sir, ay dapat din po natin ibahagi katulad din sa mga other topics po, katulad ng natutunan po namin dito sa this activity. Aksyon na Rex, kabahin din lamang inisang pahayag ni Eric Mariposa. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Salamat kinaksyon Alvin Graba. Dali lang kay ma-draw kita sa aton sining SAP anniversary sa ERB, no? Pero antes ang aton sining draw, Santon Plus Herbal Soap. SAP anniversary sa ERB hasta pa rin sa Martes, August 31, mga kaaksyon. Ayos, sige, ari na, lang taon tabi. SAP anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB.
Ayos, subdiversary sa ERB, 500 pesos ang nagahulat sa imo. Simple man lang mga palamangkutanon, tadre kung kaisa ti paghilo mo, okay na gilayon. Importante nga, nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang hindi magabutan, tiway tamahimo, magabot lang kita liwat, no? Kung wala nagasabat ang ato sining nga ginatawgan, pasensya gid, no? Kay ti ginatinguan man di sa ngamon sining mga technical men nga masabat ninyo ang inyo sining nga komunikasyon, no? Kung garing pwede gid. Pero kung wala garing, pasensya gid, no? Why garing ang isa? Masaylo ta sa agaring ang isa, pero why gasabat? Masaylo ta sa masabat, no? Basi kung hindi siya kauyon sang 500 pesos, tatlo ka sulit-sulit nga paringana kung hindi para magsabat, kung saylo kita iya sa interesado mga kaaksyon kadamo pasang nagahulat di nga magadaog sang 500 pesos mga kaaksyon, no? Ara na sa sir, kung why pa ng duwa na, bayin lang da. Sa ilutas sa ikatatlo, kay parang makwanta na, pangbutang lang na dahil sa basurahan ng ila na, Kay, ara pa kadamo pa sang intri nga dahan, no? Kadamo pa sang nagahululat sang masabate, kung ibutang tada sila, amo man na sila gyapon, no? Pero kung ang iba naman, may chance nga magadaog, no? Ara sila? Sige. Hello, mayungod to. Mayungod to? Oo, mayungod to. Sino nilihog? Sino nilihog? Ano tani? Ambot si mo da. Kung sino ni, gapamangkot ko si mo. Mangkot ka pa kung sino. Sino ni palihog? Tiway siguro ka pamate, Bailang da, sa piyak naman tama dayal, Wait, hindi ni kuanon, ikuanda sir, ibanda rin sir. Damo pa din mga interview. Hatagan tama ng iban, kay kung nagapamati ka, mabalaan mo dayon nga ginatawgan ka. Pero kung way ka gapamati, uway kay. Para kay Sir Elry ang mga kamot sina, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon kay ang iban sini, hatagan taman nigtalupangod, nga mga entry naton blat, base kung way sa kinanglan 500, sali taman ni kapilit nga 500. Ari pagid galiho, may pasada pa premyo panalo 2021 mga kaaksyon. Karon dugay-dugay lang sa mga chopper dira sang taxi, jeepney, tricycle kag e-bike drivers, no? Amo naman ning tirahon ta, no? 500 pesos cash nagahulat sa aton sininga mga chopper. Karon dugay-dugay ang mechanics, basahon ko lang mga kaaksyon, para siguradong sigurado mga kaaksyon, kung paano magpasakop kag paano maka-intra sa sining promo mga kaaksyon pagkatapos ni sa August 31 isunod ta galayon by September ang pasada pa premyo panalo sa 2021 sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tayo balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, kooperasyon sang publiko angot sa ginapatuman nga health protocol, padayon nga ginahingyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran para mamintinar ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Yes, Aksyon Rex, may arasan panugyan ang local IATF chairman diri sa Bacolod nga si Vice Mayor Elcid Familiaran, especially sa mga Bacolod noon nga dapat hindi kita maghatag sang kumpiyansa kag padayonon ang pagsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Agud nga ma-maintain, hindi man nga magpabili nga may cases sa Bacolod sa Gyapon, pero at least hindi kita
magtaas o kung wala sang surge nga matabo katulad sang nagakatabo dito sa kaiping naton nga isla o sa tabok sang dagat sa bahin sang Iloilo province kag city. Gani man. Actually, prior sa or antes naton interview o gin-interview naton si Vice Mayor Elsid, antes pa manigin pagwa sa nasyonal ang advisory nga tiyang Bacolod City subong napaidalom o nagapabilin sa the same quarantine status nga sigihon lang ini Aksyon Rex gihapon sa September until 15. Disiling rin ni Vice Mayor Elsid Pamilyaran, sila nga ini tanan ma-lapot kinaton o kung maging successful kita kung hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Sunod gid gihapon sa health protocol nga ginapatuman kay sila nga amo na gid lang ng aton inganiban agud nga hindi na maglala ang cases kag magsunod ang aton estado sa mga lugar dito sa Western Visayas sa Region 6 nga may arasang mataas ka cases. Sila nga epektibo actually ning sistema nga ginagamit especially nga di ginahimo sa city halin sa contact tracing, monitoring, ang pag-akto sa mga nagapasiti na ginadala sa mga facilities, ang swap all sa mga nagasunod di sa Bacolod, silang nga piliton gini sa city nga magapabilin ini nga mga regulation agod nga hindi na makasunod pa diri ang mga cases ka posible mag-positive na naman sa kaso sa COVID. Silang nga malaini ang epekto kung nagasaka ang kaso mo nga hindi mo ma-attend na Aksyon Rex bagod nga nagabalik kita sa square one. Galing kay kung maintain talang di ang sitwasyon naton sa Bacolod kag Negros Occidental. Nubo-nubong kaso naton Aksyon Art, no? Ti mataas man lang ni siya kung may magsululod naman from Iloilo. Taas ang kaso to sa Iloilo Province kag Iloilo City. Oriental side, way kita kay Balukon sa Oriental side, no? Pero kung diri lang sa ato na sealed off ang Bacolod kag Negros Occidental, may tendency gid magnubo diri sa aton ang kaso. Kanti, take note, Aksyon Rex sa 59 na case naton kapon may ara returning overseas Filipino nga nagpositive yapon mo. Di malikawan may apo pero amo ng problema kay di sa lokal pala nga cases Aksyon Rex tamo man nga nag-record nga sobra 50 ang local cases ta. Kaya nasulo iya kay Vice Mayor Elsid ma-prevent kung padayon ang aton nga paghalong. Kag bisan sila nga gani mga nabakunahan hindi gid maghatag kumpiyansa kaya ang mindsetting ko sa isang tao rabal pa ni Vice siya kung mabakunahan gani bisan first dose pa lang ang iman tising la pulos ka bakuna ni kung makatikan man lang ta ang sala pala ang pag-intindi Aksyon Rex na kung guys ati bagod sila ang kumpiyansa nagataas kag wala na nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. Yari si Vice Mayor Elsid Pamilyaran. Kung nag-follow lang niya kita sa minimum health protocols, ma-maintain natin ina, ma-sustain, or even manubo pag anong quarantine status natin. Ang asway nga agad na ang aton cases because our preventive measures are working or effective. Ano ina? Ang PDI, TER bala, or prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration. Ang preventive measures naton amo ining gina-require naton ang RT-PCR test from our constituents or anybody na magkadto diri sa aton lugar. So ang very aggressive yung aton contact tracers headed by Major Gabana. No, sa detection kita niya, perti kita, swab all, di sama na kapaktor. Amo inang rason na ginimo kita modelo sa Western Visayas na ang aton niya cases nagapanaog. How I wish nga ang aton mga pumuluyo, Aksyon Art, na wala pa nag-cooperar. Please cooperate kita kaya hindi ka gustong matabo sa piyak nga ilan, matabo sa aton. Damo na to yan negosyo nga nanira, damo kung nawadaan obra. So, amo in Aksyon Art, ang ginaampo na ton, ayo, na ugyunan. Amo na Aksyon Rex ang palayag sa local chairman sa ATF. Dapat gid ugyunan gid sang tagsa-tagsa ni kung anong ginapatuman nga health protocol. Why man isang nakakita sang COVID mo?
Ti kung hindi kaya magtuman sa ginapatuman sina, may tendency nga disgrasya ka gidi. Di correct eh, kaya bisan kapinta kung asymptomatic ang tao, ay may kuntani kung may ara bala nagapulang agtang sa tupik. Oo. Kaya makita mo niya. Makita mo, COVID na sa o hindi mo na sa COVID, no? Oo, tapos sila nga, ang isa nga, ang iya ilong nga yelo at hindi niya COVID. Kung nagpilit, ano na yan. Wala talagang COVID, galaan, hindi makita sa Hindi makita eh. Ining animal mo rin klase virus kaya gamay gamay hindi ganun makita sa naked eye pero grabing epekto niya. Gani? Dapat hindi kita Hindi niya lahog action art mo. Kadamo na sa mga lugar. May kung Pilipinas lang ni, kasi mo ginduwing lang sa dalong taytay ni. Pero kabilugan ni nga kalibutan ni, hindi niya drawing ha. Tikad may mga eksperto may sila to. Alangan na nga mahalas na sakripisyo sa gasto sa kalamatay. Kung hindi tanan gali negosyong inding malangkag Ito yung gina-fight out sang ibanding nga negosyo kuno sang gobyerno. Pero ti kabilugan na ning kalibutan niya ga pinitensya sang COVID-19 almost 2 na katuig ni. Kag may ibang mga area sa Solex, kapag nagkumpiyansa silang nagsunod na sa health protocol, kuha naman liwat, nagtalaas. Ti lang tawag na. Lain sila kung may mga lain pa variant, nga nagatuluhaw nga naan. May Delta, may lang ang lambda do na limitahan prong Delta. Anom ka kaso diri sa Bacolod, may isa sa Negros Occidental. Ang lain pa naan, may mga pending pa specimen to sa genome sequencing sa Manila mo. Binulang galing pa, tag-isa ka bulan. Gani, nga mag-abot sa imong resulta bla? Di pag-abot sa imo sa resulta, masalag ka, kaya positive ka sa Delta, pero ayaw ka na actually. Nagawa ka na sa quarantine. Okay man lang na kung white ka ginabatsyag sa lawas kay magka-fight, especially nakabakuna, makigbato ka sa bakterya mo. Pero kung pigaw ang immune system mo, kag may ginabatsyag ka sa lawas, baw alandaman gid ina, no? Correct. Ako na, ikaw na lang alay sulay-sulay sa ulan. Magsunod din sa protocol. Gani? Minimum health protocol para likaw sa problema. Almugid. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ang tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art! Ihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:23 ang aton oras. Sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpangati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ari na, kantuan na ang winner naton sa anniversary sa ARB. 500 pesos mga kaksyon. Hello, good morning. Mayong udto gali. Mayong udto, madam. Hello? Hello. Oh, mayong udto. Mayong udto man. Oh, 51 anyos ka na? Yes, sir. Oh, yes, sir. May English pa ba? Taga din ka gani? Taga Purok Riles, Barangay Maaw, Bago City. Taga Purok Riles, Barangay Maaw, Bago City, no? Aksyon Radio nga panawag sa imo? Oo, sir. Ka-monitor ko bang, sir? Baga monitor, ha? Sinong nagtawag sa imo? Sabang, si Cantong. Hindi ang nag-dial bla sa imo cellphone, kayom-yom. So, sinong nag-dial sa imo? Ay, sa nagpakilala? Hindi, sir. Ha? O gaano ka mo da subong? Ari nga pa, mate. Kapan nga gana ka mo? Wala pa
Di nang purok release naman? Dagin sa proper sang maaw? Oo, ari na sa likod siyang pradaan sang tirik. Okay. Da na sa likod ng pigili. Nga purok release na daw. Damo da release yung una? Oo, release. Hindi sang una, sang may release pang central. Ti subong manok, no? Damo manok da do damo ga panok turuok da subong manok eh. Oo, damo kami manok. Ti ka paniaga ka na? Wala pa, sir. Sigabantay ka sang ako na po. Gabantay ka sang apo mo. Sige anong ginapamatian mo nga programa diri sa Aksyon no radyo? 3 lang kabilog bigay ko. Ang PBB. BBB isa. Tapos? This is my life. This is my life. 2, isa na lang? Timbangan sang pagigugma. Katarungan. Pagigugma, nagtalang ka pa ba? Timbangan sang katarungan. Correct na, sir? Correct na, Aksyon Elmar? Okay. Sige. Kaya ang ako lang na dumduman ang timbangan mo. Tikong timbangan, talaksan ina, kag timbangon mo gid mayo, no? Hindi na ko magpadugay, madama. Pabuton mo lang ang text ang kwarta padala. Ipadala gid na si mo 500 pesos. Congratulations, Madam Lene. Anong mapabutsyag tay ka winner ta subong sang 500 pesos? Anong atong mapabutsyag? Anong mapabutsyag ta, Madam? Anong maambal ta? Ano, sir? Anong maambal ta? Madamo ganyan salamat sa Aksyon Radio. Ba kanami ba? Sige congratulations, Madam Lenny Rando. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations, Madam Lene Rando, sang Purok Rilis, Barangay Maaw, syudad sang Bago, no? Gapamangkot pa si Jeeplies, James Nisa, Jeeplies, anong Jeeplies man? Managtapos na ni actually James ang amon sa ning promo hasta lang sa August 31 sa next ni mga taxi kag driver, tricycle driver kag e-bike drivers naman, no? Amo na nga amon sa ning hatagan sang 500 pesos. Sa dason guro nga may mga interest pamati lang kay sigurado may sunod pa man nga mga promo nga itanyag ang aton sining waragwagan sa aton sining mga tagpalamati. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia gin ayota siya na mantidi ofia subong mo parang tiining report sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa sining Yonega nagalaom nga makomplito na sa masunod nga simana ang pag-issue sang kuna sa ilang mga kandidato para sa 2022 election. No? Lapit na lang isa na lang kabulan kung sabagay sa mga politiko mag-isa kabulan na halos plastado na namo ma-file na pagka-Oktubre or between sa October 1 to 8 nga filing sang candidacy mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibalahon tabing report ni Aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon Rex sa inang ginatawag na kuna o kung certificate of nomination and acceptance. Importante in Aksyon Rex na ma-sumiter sang luyag magkandidato sa kada eleksyon na may ara sang local political party o kung koalisyon. Ay kung hindi, ina-Aksyon Rex ma-sumiter sa gintarana sang kumulik na deadline. Nag-submit gabi late na tapos ng deadline. Pwede ka man dapat makakandidato pero i-consider ka Aksyon Rex nga
independent candidate. Hindi kaya part kung hindi ka ka-file sang kunan Oo, i-consider ka sa nga kumalik na independent ka. Okay, tayo na sa mga requirement lang. Certificate of ano ganin nomination? Ano ni saman? Ang kuna? Certificate of nomination and acceptance. Okay. Sa partido Oo, kung luyag magkandidato nga miyembro kaya sang accredited nga political party. Wala mo dali sa Negros Occidental Action Rex mayara nga political group. Hindi iya makabig nga political party. Ay why na sila Action Rex maka-accredit sa kumilit. Anak Negros bla. Hindi na sa consider nga political party kundi political group lamang Action Rex. Why na sila hindi sila accredited sa nga kumilit. So tawag sa ila local political group la Action Rex. Okay. Ining Yunega kagano ganining isa ni? Yunega kag Lab Negros mga local party lang ni. Hindi ang ginakilala yung local political party, Yunega lamang United Negros Alliance. Accredited na sila, nagpa-accredit na sila sa kumilik. Okay. Pero ang Lab Negros siya? Why sila makredit sa kumilik? Okay. Local political group la Action Rex. Mayari sang statement dari si Governor Bong Lacson. Pero nakon pa rin sa Yunega, sana silin ka natin akong Yunega, ang pagkakabalan Action Rex, ang ginasa niya mga miyembro, damo-damo gihapon mo kaysa record nga masabi ginapresentar ni Yunega Secretary General at DCT Mayor Salvador Escalante. No, may bali sa masunod nga semana start na nga dani isan lang kabulan ang nabili no pilahon man lang ni mag-isa kabulan ni man dapat mapangplastar na natanan. Dali man kay tutuban ko na sunod nagligad nga 2019 election. May mga ano to, may mga kandidato to nga may political party nga nag-submit Action Rex ang ila sa kuna tapos ng filing period sang COC. So late tong ila sa nga pag-submit, amo to nga din considerar sila ang kumilit nga independent. So dapat di sila magpalapaw sa deadline sang filing sang COC. Now, ang Yunega Action Rex may apat yapon ka mga city mayors, ay siyam ka mga municipal mayors. So, ang mayor, amo nang masubmit Action Rex sang line-up niya na miyembro sang Yunega. No? Dason, pero mahana sa mga opisyal sang ila sa nga local political party ang certificate of nomination and acceptance. Yambal nagligad semana ni Vice Governor Bong Lacson, mayara na gid man nga miyembro nila nga nag-sumeter kag nagalaom silang subong or sunod ka semana basi makalo kompleto na niya no kay man luyag man nila nga maasikaso ini sang mas temprano para sa ulihi at connect so ay na bala sila sang atubangon pang problema kung pag-submit sang kuna ang pag-hambalan. Ang tabayin sa Love Negros, LN di nag-serve Action Rex pinakamataas na opisyal amo si Governor Bong Lacson. Why ni sila tanto so rin ang problema diri kay sa nasilin sila. Political group lang sila. So, ang Balita of Lacson, ang mga miyembro namon nga mapare-elect, incumbent subong mapare-elect, kag ang mga luyag magpapili nga miyembro man namon nga LN, iba na Sorex niyara nga tagto mayor ng kadaan mabalik kandidato niyara sa mga bago naman nga nagpa miyembro ng Sorex. Sampal ni Gov Lacson, kabalo na sila kung ano ang proseso. Naging tanto problema para sa ila kay ang ila sa rin pasahan sa rin ko na Action Rex amo yung respective. Pero diri sa Negros Occidental may mga tao gid man nga bag-o ayhan sa parte ni. Ate kun bag-o nga ngalan Action Rex pamangkoton mong sayo nega way pa naman sila so far sang dimension. Okay. Man sa Negros. Pero kung ang pag-inkontrohanay sang Yunega member kag Love Negros member Action Rex sa partikular sa pagkalkalde may gintang mention na kag mayara man gani nga pareho nga Yunega member inkontrohanay mayor mayara man pareho nga Yunega member mainkontrohanay man mayor. Nga po nga kung Yunega versus Yunega
i-resolbaho na sang Yunega official kay man sa Love Negros Aksyon Rex na Yunega nagataw ng landa pinalbagan Mayor Alejandro Mirasol versus Emmanuel Aranda daw laban-laban na Yunega na? Yunega na silang dua. Galing. Oo, Yunega na silang dua. Tiyang Love Negros siya? Dito sa kwan sa area sang Tubuso. Tubuso. Oo. Duwa to ka Love Negros. Okay. Pero Yunega, for example, asay mamaylan niya? Sa mamaylan, daw Yunega versus Love Negros na. Okay. Pero ang Love Negros, sinong Yunega ganin sa mamaylan? Si incumbent? Si Raymond Tongson, Yunega na sa? Mayor Tongson. Oo. Ang Love Negros, amo ni si board member Tinto Bascon? Correct, oo. Pero amal ni Blackton, way pa na maka-decide. Si Away pa naka-decide si Tinto kung mapapili siya. Way pa sa ka-decide. So Rex, may duha to ka Love Negros na ginapilian. Ang Love Negros officials, no, ang incumbent Lara Subong, incumbent Vice Mayor Edgar Bartolome, plano magpapili Mayor. Pero plano man magbalik ang former mayor na si Evelio Valencia nga pareho sila nga duwa Love Negros. Amo nang ginapilian pang LN kung sino sila nga duwa. Asa yung lega, so nagsabi, aran na ang ngalan, Maduna Maranyon Hawuko. No? Yun na. Munang asawa ni Mayor Richard Hawuko? Yes. Okay. Kaya laban-laban, may ikwentro man. Love Negros yun ay Gatobuso. Kag Isabela, kaya ni Go Lacson nagligad, daw hindi na mapunggan. Encuentro na lang incumbent mayor versus sa incumbent vice mayor, Love Negros versus Yunega Manakson. Ay, ang former mayor ya? Ha? Ang former mayor? Isabela? Si Nato bla? Mayor Renato? Renato? Bata na subong. Ang bata na? Ang bata nga incumbent vice mayor bla. Okay. Mga sang makapili liwat. Yunega na siya. Kaya incumbent mayor subong da Aire Montilla, Love Negros. Mga laban ma-encuentro na ito lalawat. Angkot sa ganing ginatawag ako na, yari si Governor Bong Lacson. Wala pa naman, but basically we already have our candidate. And of course, these candidates also know the requirements for this certificate of nomination. They know that. They would just have to connect with their respective national political parties. Si Governor Bong Lacson, panantayan man sa maabot nga September 4, kung mariyoni ang convention nga pagkasiwaton, provincial convention sa ruling political party nga Pilipilaran, diri sa sunod sa Bacolod ang venue, proti Negros Occidental ang coverage diri, nalantayan, angod pasi ng mga Negros Occidental officials man nga nagatambong. Balita Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Marlon Hinubaya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Kung sa bagay, subong tiyempo, isa ka bulan na lang, nubo na para sa mga politiko ya magpreparar, especially kung pagka-mayor or mayor ka sa imo sining nga lugar nga magapapili, nubo na niyang isa ka bulan. Mga 2 months or 3 months nga preparasyon, sigurado ina, no? Ayo, pero kung mag-preparar kaya during sa eleksyon do, hindi naman na iaguro insakto nga wala gid ka preparar amo na nga ti subong pa lang galinyahanay na sila galing kay tago lang mga kaksyon, no? Pero ting nakahisayo lingaway na ni tago aya tiradahay na ini, no? Sige, salamat kinakson na Marlon Hinubaya. Daligid lang mga kaksyon, ha? Ang Aksyon no Radyo Bacolod, ang DYEC,
pasada pa premyo panalo 2021 mechanics mga kakson. Aryo, ang SAP anniversary sa ERB tubtob na lamang sa Agosto 31 tuig 2021, no? Martes sina nga adlaw. Sa wala nagabutan, hindi magkabalaka bangod nga magabalik ang sulit ang papremyo or SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Hindi lang magkabalaka ang wayda magabutan sa next nga salyada sang SAP mga kaaksyon, no? Aryo, pasada pa premyo panalo 2021. Pamati sa mga drivers na to, no? Mga taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike drivers, no? Para gid ni sa inyo, samtang nagabiyahe sang di pasayro nga salakyan, pwede ka na magdaog sang 500 pesos cash, no? Sa drivers, dapat nag-drive ka gid, basi umasiling ka lang driver blako. Ipakita mo man kung mag-claim ka sang imong premyo nga driver ka gid kag may driver's license, no? Driver sang taxi, driver sang jeep, driver sang tricycle kag e-bike drivers. Hindi kay kung private drivers ka pwede, hindi pwede, no? For taxi, jeepney, tricycle, kag e-bike drivers lamang, no? Ang mechanics ni paano magdaog? Ari magpamati lang sa mga programa sa Aksyon no Radyo Bacolod base ikaw nang maswerte nga mabunutan kag tagdaog sang 500 pesos mga kaaksyon. Cash niya 500 pesos, no? Sa kada adlaw duha ka mga tagdaog ang i-draw sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ang draw patigayon sumugod las 6 sang gabi tubtob las 11 sang gabi, Lunes tubtob Sabado, no? 6 p.m. to 11 p.m. Lunes tubtob Sabado. And sinong maka-interest ni? Tanan nga mga drivers sang di pasayro nga salakyan, jeepney siya, taxi siya, motorsiklo or e-bike nga nagaedad 18 anyos pasaka, no? Kung 16 ka pa lang, hindi ka pwede. Kahit minor de edad mo, driver ka na mo ya. 18 up mga kaksyon, no? Nagabiyahe sang dipasahe nga salakyan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ihimplo, qualified ang mga nagabiyahe sang jeep nga Bata Libertad kag iban pa mga kaaksyon. Kalakip ng mga driver sang mga nagabiyahe sang Don Salvador Benedicto, Bacolod kag iban pa mga kaaksyon. Basta driver ka lang. Hindi kay base kung nag-drive ka lang tapos way ka man sang ginag-drive lang, driver lang, no? Kay ti may ara nga nag-driver before mo sang pandemya subong way na ara na lang sila nga pulian, hindi pwede. Ang nag-drive gid, qualified ka kun ang point of destination mong syudad sang Bacolod kag nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sa mga kaaksyon na to, no? Paano mag-intra? Ang Aksyon Radio Bacolod Research Team ang magalibot sa kada adlaw kag magpanagtag sang entry forms. Amo na siya mga kaaksyon aradas Jumare. Jumare si sino ganina? Si ang isa tabla ka researcher Cyril Ray, do kilala mo na mo. Si nalipat ko na sa ngalan niya kay si Dodds. Dodds, ano ganyan? Si Dodds, ara na si Inday, Inday. Si Dodds, amo na siya magpanagtag sa mga papel na may nagpanagtag na siya. Ara man na sa wall ko actually. Ang pasada pa premyo, panalo 2021 nga papel, no? Amo na siya. Amo na sa ipanagtag ni Dodds, no? Kumplitohon ang ginapangayo nga informasyon. Agod nga ma-validate ang imo nga entry. Isa ka persona, isa ka entry lamang ang panugutan. Hindi pwede nga kung tanan ka mo pila ka mo gabilog pamilya, hindi pwede. Hindi bang ka mo driver. Ang nagka-drive lang, mga kaaksyon. Nag-drive lang ha.
hindi na kinanglan ang ano pa nga proof of purchase or POP. Why ka na dapat na i-provide masiling ka pa nga may kuan ka diri, may powder ano ka da, kung ano da. Why na hindi na pwede proof of purchase ihulog lang ang entry form sa Dropbox ang Aksyon Radio Bacolod o kundi ganido hulang sa guard on duty. Paghatag na ni Aksyon Dod sa inyo sang form, pag fill up ninyo, idulong ninyo diri sa Aksyon Radio or kamo mismo ihulog sa aton sining tambyolo, no? Kung wala nalabayan sang research team, mahimo ka man nga magkakuha sang entry form mo sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod. Kung wala ka mo da malabayan blan ni Dodge, kiti ano man lang ni sang pobre ni mo, amatamaton niya lang ning bilog nga Bacolod ni ka panglibot, ari sa gayum-yuhom sa gani, oh. Pwede na lang ako makadalagsay ka mo diho, kuha lang ka mo dire, pero i-present nyo man ang proof dira or driver's license or ang pamatuod nga nag-drive ka mo. Basi masling ka may driver's license ko diyo, ga-drive lang ako, ti wala galing pang family driver kaya imo. Hindi pwede na, no? Basta importante, tricycle, e-bike, jeepney, basta driver ka sa pampubliko nga pasahero, no? Kadto lang di sa personnel ari lang diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Paano makakuha sang premyo? Mahimo mag-claim ang papremyo sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Amo na siya ang tirada da, no? Ang tagdaog ang hatagan lamang sang 18 oras sumugod sang una nga nalawagan ang ngalan. Agod nga makuha ang papremyo. 18 hours lang ang hatag sa inyo, bali isa kadlaw guro more or less gid. Alang man mag-claim ka pagka alas paglawag si mo da 6 to 11 o'clock alang man ang claimon mo da kung pagkaga pwede na siguro mag-claim kay 18 oras pa man. Okay, sige. Saan magasugod ang promo? Ang promo mag-start ini magasugod sa pagbaton sang entry sang Aksyon Radio sa Agosto 25. Actually nagsugod na ni August 25, no? Samtang magasugod naman ang paglawag sang tagdaog Setyembre 1 sa Miyerkules na nga adlaw, no? Setyembre 1 tubtob Setyembre 30. Duha ka mga tagdaog ang pagalawagon kada adlaw, mga kaksyon, no? Sige, duha ka winners kada adlaw. Okay na kamo sina? Kung hindi ka mo kontento, kadto lang ka mo diri sa Aksyon Radio kag mamangkutanon parte sa pasada papremyo panalo 2021. Importante lang nagadala ka lang, honest lang bala, gadala ka sang taxi, jeepney, tricycle kag e-bike drivers. Rin ko ba si may mga drivers lang nga personal kag naga-drive lang sang ilang maniho, nagamaniho nga mga salakyan. Importante ipakita gid ninyong proof ninyo nga drivers kamo, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos! Sige sa mga kaksyon tamay tisi anay ho. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Ayos. Sige. Sa kay Josefina Locsin Hinerato, may lang pagpamati. Josefina Locsin Hinerato. Kay Richard Tang, may lang pagpamati sa Nakbanwa sang Sagay. Richard Tang, sa kay Paring Roel Seroma, no? Ari ko di pre, maintraman ko. Sige, pare ko ya. Paring Roel Seroma, no? Rijantan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Salamat gid Rijantan Villalon, no? Donald Kabasag, kay place James Tanim. Okay, sige. May entry ka naman digali. Idilaos kag Nanay Isabel sa Victoria. Salamat gid Roth Kulaler. May lang pamati. Okay, sa kay Chris John Canyeso, no? Chris John Canyeso kag kay Francis Armada ni. Okay, thank you gid. Damo na gid kay sang Bacolod. Jotay Christian Canyeso, thank you so much gida. Kag ginatamyaw ya lang si Joshua Loberas, no? Kag kay Kim John Gariando from Himamaylan. Thank you so much gid, no? Carl James Trinidad dalin sa kay Christian Canyeso, no? Kay Sir George Gargasiran, silingatan, next week, 0 case na ta, Action Rex. Kabay pa, sir. Okay. Gatamyaw lang sang birthday. Happy birthday sa kay Vianney Habilosa, no? Birthday subong. Okay. Thank you, Gid. Happy birthday, Vianney Habilosa, no? Halin sa kay Christian Canyeso.
And sa kay Ces Valdez, may lang nga pagpamati. Tamayaw lang pamilya Valdez from Barangay Napolis, Bago City. Alin sa kay Ces Valdez. Kay Julius Bourbon Bulido, may lang nga pagpamati. Good noon, Aksyon Rex Galanog di sa Rojas City. Kapis ang DYEC Aksyon Radio, Bacolod. Mapa-radio set, tama katag. Signal ninyo di. Amuman sa FB Live, kag radyo, ako gatutok. Okay. Thank you, Gid Julius Bourbon Bulido, no? Eugene Aguilion, may lang pagpamati, greet lang sa papa niya, Minoy Monsera, nagapamati subong sa Barangay San Vicente, Binalbagan. Thank you, Gid Eugene Aguilion, no? Mr. Milili Oligo, may lang pag-monitor, dara sa Mambulak sila, kagawad Timay, kag Munet Lobaton. Salamat, Gid Mr. Milili Oligo. Barrio Garay sa Pandanon DSB. Smith Yek Yenson, may lang pagpamati. Smith Jack Yanson. Diding Alohamento, salamat gid. Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid. Merly Gonzaga. And James Carl James, watching live from San Carlos City. Liog ko greet sa asawa ko nga si Neismera Arbilyar og sa Servando family. Salamat, sir. Amping mong tanan diha taga Bacolod. Thank you so much, James. Okay. Lok ni Cor, may lang pagpamati. Greet lang si Andy Parana kag bipat dira sa Barangay RSB La Carlota. Salamat, gid Lok ni Cor, no? Inday Plaza, may lang pagpamati. Humalumina, paring Romo Pasaporte, man, no? Naka-standby man, nag-monitor si paring Romo Pasaporte. Daw ikaw gitugapon sa SM Parikoy mo. Nasundan ta ka, ginapanilagan talang ka, ikaw gituguro mo. Tumbay, Londoy, may lang pagpamati from Cadiz. Thank you so much, Tumbay, Londoy, no? Jolie Militado Patrimonio. And Ima Yanson kay Romel D. Baydal. May lang pagpamati. Greet ka lang si Jared sa La Castillana kagkakay sang Moises Padilla. Wala gid tada ara. Romel Baydal, thank you gida. Virgitison, may lang pagpamati. Virgitison kay Rex Binarao. To kayo, may lang pag-monitora. Ayos. And sa kay Rodora Syoko, may lang pagpamati, Rods. Thank you, gid Rodora Syoko, no? Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay balikan ko lang kamo dugay-dugaya para sa dugang sining mga informasyon. Manong balik ang inyo sining palatuntunan pagkatapos lamang sini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saks. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa sa isang aton oras 1:06 mga kaaksyon, ha? May lang pagpamatid ra kay Rex Abiner, no? Kay Tokayo Rex Abiner dira sa Barangay Mambulak Silay City ga monitor sa sining oras, no? Kadtuan tabi kay Aksyon Alvin Graba. Kay way pa ni maklaim si Pabling ni ho hasta subong sa Dakban wasang silay, no? Mga himata sini sa konsing sa Ibi Magalona ara pa na daayhan or nakadtuan sang pulis or mga katapos ang militar ang pamilya kung ara pa da para maklaim man lang ning bangkayo kay kun kaluoy man eh bisan din PN siya pero may right manigyapon ang pamilya mo nga mapalubong sinsakto ang ilas ring himata. Kadtuan tabi si Aksyon Alvin Graban anong disposisyon sa Silay City PNP angot sa sining pagkapatay ni Pabling membro to sa INP sa encounter sa Lakbanwas ang Silay. Aksyon Alvin? Aksyon na Rex sa katapusan nga higayon liwat kag pasulit-sulit nga nagapanawagan karon ang mga kapulisan. Pero way nila ni kadtuan nilang barangay ni ano to ganing nga barangay sa Ibi Magalaw nato? Barangay sa Hacienda Konsing. Konsing ano ganing nga barangay to? No? Barangay Konsing. Ano ganing nga barangay? Oo, Barangay Konsing sa Banwasang Ibi Magalona. Tinakadtuan ni isang pamilya ni isang Philippine Army o kung pulis man lang nagpakigangot sila kung may gig sister na ngalan na da or pamilya. Aksyon na Rex, amo ning isa sa mga plano sa mga kapulisan nga sa sano pa man ang plano nila, do plano lang na nga plano do planong guaya sini. Do kadugay naman ni napatay ni nagligad pa ni nga adlaw Aksyon Alvin mo. Correct, siyam ka adlaw na Action Rex. Umpisa, actually, na-identify siyang naka-identify diri Action Rex. So, kay Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang tiya mismo ni Jory Datuon Kukuba. Galing hindi pwede ka claim tong tiya ni Kukuba ni, kundi ang immediate family agid ni Tani. Correct, Action na Rex. Pero may pamilya pa na da sa konseng? Ang plano karon ni ang katapusan nga plano man sa mga kapulisan sa idadom sa police station o kung sila City PNP nga kadtuan na gid lamang ang ining pamilya Aksyon na Rex plano pa lang kadtuan upod ang mga katapo sa Philippine Army para kadtuan mismo ang pamilya sila ni Jory. Kay kaluluoy man isang isa ni nga bisan NPN siya pero may right manigapon ang pamilya niya. Ambot kung may pamilya pa na sa konsing kay daw kasano pa manigin pabutsyag sang katapos ang Philippine Army kag pulis naton ti kun hindi nila pagkadtuan dira way man takibalo kun ka pamatito sila sa radyo. Yes, isa pa na kay pila na siya ka beses sa mo manigi ginambal man ni Pitate
halos pila ni sila ka-beses nagapanawagan action Rex kay ang area San Jose ti magambal kita nga barangay Kunsing Ibi Magalona Uy, magkinanglan nga kadtuan gid nila to sa putok-putukan sang barangay Kunsing nga kundi barangay official sang barangay Kunsing Oo, amo na aksyon na Rex. In fact, may plano man sila action Rex. Number one diri nga plano, if in case man nga wala sa may maklaim diri, maobligar ang mga kapulisan, ang Philippine Army, and including na ang local government sang Silay City, LGU, amo ning mapalubong na gid lamang sa pamilya kay pabling aksyon na Rex kay kumo wala pa pero suno sa iya nagalaom sa gyapon nga sa katapusan nga sila nila sininga panawagan nga kun mahimo katuan mismo no ang bangkay sini sa Manapla Funeral Parlor basing pamilya nagalikaw man isang balayran sa funeral parlor amo pa action Rex ang ginalantaw man may mga balayran gid man but anyway suno sa iya kung wala gid man siyang may maklaim at maobligar sila mo nga magpalubong na lamang diri kung matapos na ang balsamasyon bala diri kay may imbalsamar na gali ni action Rex pero way sila kabalo kung sano ang pinakaulihi nga adlaw o kunang katapusan bala nga malaps ang ining imbalsamasyon sini action na Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Pitate. In relation diri sa body ni Kapabling Sundaw ara gihapon sa Manapla Funeral Home sa Silay City. Kung pwede, i-claim nila ang inahimata ang ara nila. Partly na-identify naman siyang Philippine Army o balaan nila kay daw last time na nagkadto dira nga tiya niya. I-claim na nila para magaan naman nila sa solemn or ang ila family malubong naman nila sa maayo ang inahimata. So napangabay gid namon nga kalapitan na lang nila kagwaon nila himata ang ara dira. Sang pitsa 20 ba ni siya sir na napatay. If in case good man sir, ang pamilya ni Kapabling hindi interesado nga mag-claim sa bangkay nila, what will happen sir? If in case good man, okay kami may palubong na namo na kung in coordination with our LGU, Philippine Army, sa local police. In short of it, kamo na lang sir mahatag sa formal nga lubong para diri kay Kapabling. Kung ano na ang matabo, no choice kami. Ipalubong na mo na siya. Pero sa subong pa lang may mga days pa naman before guro mag-lapse ang masamasyon. Pangabay din naman ang pamilya niya nga kung pwede po na lang nila himata. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13. Salamat kid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ang DepEd actually ginahulat nila subong nga ang panugot ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpatigayon sang pilot o pilot face-to-face classes mga kaaksyon. No? Ining sa palabuton nga pagbukas sang klase. Amo ning ginpabutsyag kag preparado naman ang DepEd nga magpatigayon sang pilot face-to-face nga klase kung magpasugot si Presidente Rodrigo Duterte. Ba't pakarunan na mga kaaksyon, no? Dili kita na yung life extension na vitamin D3 ang nagasuplemento
Katuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Anong update? May kangtanan sa sining pagkapatay sang isa ka personang ginlutang pero hindi pa sigurado kung may kangtanan sa droga. Ini mga kaaksyon, no? Kay ti do nagapangatubang man siya sang kasong illegal drugs sa Police Station 1 apang na-dismiss man. Nanong update sini yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, how are you? Ti okay lang. Oh, good, that's good. Aksyon Rex, no? I like it, no? I like it. I like it to hear you that you are good, no? Okay. Abi ko, I like it to eat. Because you have plenty of money next week, no? Sige lang bala, hindi pagmunuha. Sige lang, no? Kay amat-amat ka mo, no? Amat-amat, ano? Panukot? Panukot, isa mga kautangan na to, no? Huwag hindi ko kabati magpanukot mo. Tirada, Aksyon Rex, no? Kung may ihatag, kung may ihatag na daan, no? Para nga ma-filter ang bare months, no? Tsakto kay September na to, dasul si mana mo. Beer na? Oo. Dira kita sa beer, Aksyon Rex, no? Oo, dira kita sa beer, September, October, November, and December. Merry Christmas! Merry Christmas mga temprano. Pariala na balis, Merry Christmas. Si? Pariala na balis, paringalan din siya. Basyara siguro ka monitor ko na ukto, Hindi wala guro, basi napiyungan sa guro. Ayo di purma. Sigurado ko, siguro ka monitor Aksyon Rex, no? Kaya way sa kapadala, no? Gani. Duway sa kamisis di sako, no? Kamisis si mo da basi gaulat pa sa, no? Gaulat sang? Kayo ba niya ba niya? Ayo di purma. Mayo gurong pa urok-urok kaya subong. Siguro. Do pamantsagang do way sa kabutwa. Gani man. Ambot si pare si Boss Joseph Chua, musta ha? Ambot man na, kay daw wala man sa kabutwa man. Boss Joseph Chua, ba kita da? Ara, kualang di Ayo di purma. Mayo sila nga magilang ko da. Mayo pa si Kirk John de la Cruz, kay kabutwa pa si Kirk ko. Si Kirk gabi kita na gabi to sa Jinji. Kamu lang ba? Kondisyon yung Aksyon Rex. Way sa panghagad. Sige lang, okay lang na bro. Nag-open Aksyon Rex. Di laban Ang puta si Krito ni Gruto mo sa open niya man, no? Sang? Open niya mga partner Ayo di purma. Hindi ako. Nag-open si pare Kirk de la Cruz. Tungod sang ka-open man sa iyang partner, no? May lang ang pagpamati, bro. Ano na pamati? Gusto mo ngayong man siya? Oo Niya pa daw sotter gini si Aksyon Rex kag si Aksyon Eric. Laban. Sige pare Kirk Jan. Enjoy yourself Friday kag Saturday night, no? Ayo di purma. You are so handsome and beautiful. Hindi amon sa mga beautiful ba? Hindi amon. Lang na tirada Aksyon Rex. Si Dodds, di ko yung si Dodds, si Dodds pa yan. Wala na yung problema yan. Ang match pala ni Jomari. Ha? Ang match ni Jomari. Mads na? Oo, tiya. Ati, ang panawag yan kay Jo Maria? Mads man Ayo di purma. Mads sila nga duwa ba? Tawag mo sa Mads. Yes, Mads. Yari nang imo nga barato sa pagdaog ko sa STL. Ayo di purma. Ayos ang ilang nga barato hay. Ilang nga live sa mga duha. Si Jo Marie masako man. Si Mads masako man. Sako sila sang tamod guro cellphone nila. Ayo. Pinalomba sila, no? Amugin ang live Aksyon Rex, Amugin na. That's live kay Dason Bulan, Berne. Gani, no? Do kadasig lang sa mga inuras, no? Si Engineer Arthur Normandi, kasi Engineer Marlon posisyon, may ngapon da. May ngapon, sir, engineer. Kasi Mami Ophelia Oy sa Panokoy. Ka-monitor siya da, no? Ano tong preparasyon man? Sa dina. Kay Mami Oy Ati, anytime, pwede ka to kapaligo, kami kuha na siya. May? Pwede ko siya tubig. Ayo di purma.
Sabi ko mo may paliguan, gali kay negosyo nga tubig to. Pati gusto mo manaligo, mineral water, pwede gid. Ate, pwede gid. I-call na ni Mami Ophelia Siya Oy, pa no? iya. Ate kasi Mami, wala niya problema sa Mami. Mami Ophelia Oy pa ya, wala na problema, no? Si Kapchada may lang ang pagpamati. Kagagawad jo friend. Oh. Ara. Kaso lang si Mana. Ayo di porma. Kasabat mo. Kasabat agonsin siya ni kagawad jo friend. Unahan tangadaan na. Unahin nga daan sa para nga mauna mo sa tunga, no? Iti, dasun si Mana sa badong nga daan kinanglanon gina. Ay, gani. Man, so si Mana daw, ay man ang opisina, oh. Lunes wala opisina, pero Martes hasta Biyernes siya may opisina na iya. At tara, sa bagay, ang kuha na, way man na iya opisina niya. Oo. Ay, opis kag wala iya, ara nagyapon niya. Importante may bukas. Ayo di porma. Bukas ang pinto ng pag-ibig. Ang ikang palawan. Anong latest ne? Anong latest ne? Ate, ang latest ay sure kinahimay-himay Ba? Amat-amat, bla-bla. Kaya malukay, hindi pa man yung mga bulto yung kaso ni Kwan, ni Mark Cabunan, juez na nga taga 34 anyos, actually soltero. Soltero pa nigle? Oo, 34 anyos siya. Taga Purok, Mapinalanggaon, Barangay 35. Dara sa ka-star. So, subong Aksyon Rex, kinapabot ni Police Captain Paul Vincent Pinto ng EPS Station No. 2 ang resulta sang ballistic examination tag cross-matching sa kalibre 45. Ito lang na recover sa kay Mark Bunan na na. Kaya ang tuyo sini, agad ibalukon kung bala ining kalibre 45 na tagi gamit sa krimen Aksyon Rex. Pagluwas sila kinarespeto man ni Police Captain Pindon ang desisyon sa pamilya na hindi na lang pag-ipa-autopsy ang bangkay ni Mark Bunan na kay para sa ila, kumbinsido man sila ngati ang gintunaan sa kamatayon tiro kag ang igo do ari gid fatal sa ulo Aksyon Rex. Now sa ila darayo nga papangusisa kahapon sa pamilya kay man ang pamilya hindi gid man nila gid Aksyon Rex may istorya palawig kiti nag-asikaso sa bangkay ni Wisna. Pero naibaluan sa investigador ni Police Captain Pindon nga may kaso ni gali si Kwan, si Wisna sa Police Station No. 2, Illegal Possession of Prohibited Drugs, Section 5 sa Republic Act 9165 sa tong June 24, 2014. Pero ang informasyon nga nabaton sa investigador ni Captain Pindon nga daw na-dismiss ini kaya daw wala nakaagi attend hearing ang apprehending officer sa kaso ni Wisna sa drugs. Hindi pa masigurado si Police Captain Pindon kung bala may angot ini sa drugs kaya gusto pa rin nila ma-istorya lawig ang pamilya kung bala before sa sining insidente may mga threat sa kabuhi ini Wisna or if not pa si may mga kontra ini si Wisna. Amo pa nang gusto ibaloon sa investigador sa Station No. 2. That's why nga ginaamat-amat nila istorya ang pamilya kaya sa nasiling ko na masako man sa pagkasikaso sang bangkay ni Mark Bunan Wisna ngara dira sa Abbey Funeral Parlor. Yari si Police Captain Pindon sa latest interview sa Aksyon Radio. Naibaluan naton sa pag-investigar sa ating investigador nasa bulan June 24, 2014 may kaso siya na paglapas ang RA 9165 Section 11. Pamangkot pa kita sa himata kay ang dismissal order wala pa ta na makita kung ano nga date pero na-dismiss ni siya, no? Hindi ta lang mag-specify kung ano nga year siya na-dismiss. Possible, sir, nga ang case ni nga dismissal sa drugs may angot ihan sa pagpatay sa iya? Hindi ta ma-establish ang gulo, sir, no? Kay kulang pa kita sa nga ebidensya or kulang pa kita sa nga detalye kag impormasyon. May baluan naton nga ang kaso nga na-dismiss tungod ni sa wala pagpungko sa nga i-arresting officer or wala naka-attend sang hearing during giniring ang aton nga biktima. May mo investigador sa naka-istorya sa pamilya parte sa armas ni sang biktima kaganong trabaho yan So no, sa investigador naton, no, wala makuha sang investigador pa kung may obra o wala. Kag gilayon man yung pamangkot ang pamilya kung kabalo do sila nga may armas ang aton nga biktima. Pero base sa pangisayon sa aton nga investigador, do wala idea ang pamilya nga may armas ang aton nga biktima, no. Why man sir sa pamahog prior sa pagtiro, why kabuhat ang pamilya? Wala pa man ka bal pero ginatingwaan pa naton kuhaon ang side sa pamilya kung may possibilities bala sang simpong before matabo ang insidente may mga pagpamahog or may mga threat sa kabuhi niya. So padayon pang pagpamangkot naton sa pamilya.
pamilya. Tagay niya lang sang may nga panahon kag pagangop ang personnel sa police station to nagatingwa man nga mapangitaan sang mabakod ng mga impormasyon para gilayon man nga masulbar ang kaso nga ni. Aksyon si Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sa Police Station number 2 nga maman ang nagalin sa sining pag-usisa sang kaso nga pagpatay sang riding in tandem sa kay Mark Bonan, west na nga taga-barangay 35. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa mga aksyon. Happy weekend! Aksyon, Eric Magmano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, ang constipation ni kung kaysa mo ning Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang lipon Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon
ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang lang na to sa tiyempo dire sa aton sining pagpangalagad pasensya ginang wayta malabutan palunisan tayo ni mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sa Aksyon BBB. Nagagdala kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon ang Defensor mga kaaksyon. No? Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita.